Negros Occidental LGU ginatutukan ang pinakaunang kaso sang Lambda variant sa Pungsod nga ginapahayag na detect sa probinsya. Yaring balita nga itong gintutukan. Padayon pa ang gina-verify kag ginausisa sa Negros Occidental LGU ang report nagikan sa Philippine Genome Center na tuhoy sa ginapahayag pinakauna COVID Lambda variant case sa Pungsod nga na-detect sa probinsya. Una naging pahayag ni DOH Undersecretary Rosario Vergere nga isa ka 35 anyos nga nagabusong gikan sa Western Visayas ang nagpositibo sa nasambit nga variant. Gintag na ini nga recovered matapos ang 10-day isolation period. Ginpaidalom sa genome sequencing ang iya sample bangod gikan ini sa cluster of cases. Wala sa positive sa iyang mga close contacts and she has never traveled outside of Negros Occidental during the past year. So, Sunod sa LGU, wala sa travel history ang pasyente. July 22 sang gindala ini sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital agud magbata. Sa among adlaw, nahibaluan man nga positibo ini sa COVID-19. July 29 sa ginrefer ini sa EB Magalona Healing Center. August 3 sang gindala ang iya sample sa Genome Center kagahapon sa nagwa nga positibo ini sa Lambda variant. Ang first siya nga test was positive. Tapos yung confirmatory test na negative. Tapos tanan-tanan nila yung mga close contacts, yung yung pang test, even her close, immediate family, negative man. Subong adlaw, sa ginpaidalom ini sa repeat test. Wala pa sang konkreto nga detalyeng LGU sa health status sang ilapsag nga isa ka baby boy. Ginpahayag naman sa gobernador nga sa Baylo Magakulba, dapat masugdon pa ang pagpatuman sa health protocols. The message is still the same, that we should all be vigilant and follow health protocols. We are still strict on our borders. We can only do so much. Okay? But for now, ang ginabantayan ginaton is ang Delta variant because it is a fast spreader. No? Wala pa sang ipagawa nga statement ang DOH-6 na tuhoy sa na-detect niya variant sa rehiyon. Ang Lambda variant ang una na-discoveryhan sa Lima, Peru sang 2020, kaging nakabig variant of interest ng World Health Organization. Upod, Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.